Hello mga manolito kag mga manolita, ari naman kita sa isa ka episode sang Manoltube. Amo ni gali ang inyong Manoltuber nga si Lila. Kamusta na kamo tanan? Magminanol na naman kita subong. Okay lang At least damo man kita yang nga manol, matun-an gali. Subong ang istoryahan naton na mga napulo ka imbensyon nga may superpowers. Ay abawa. Doon namin pamatian ano bini. Kaya muna namin ang istoryahan ta subong ti ano pa nahulat nyo. Dali na kamo, umpisahan na nato ng pagminanul. Basta manol, kaulo mo. Ang una naton nga sa listahan, amo ni ang nan. Ang hearing aid nga Darna. Nga abi nga nangin Darna ni siya. Ang hearing aid abi nga ni may naka-embed nga sensors kag artificial intelligence sa sulod ya bawa. Pwede gali mag-stream sang music diri. Tapos masabat ya pa bala mga pamangkot nga daw smart assistant lang siya ya bawa daw kanami Muna siya gali na makatranslate pa ni siya kuno sang istoryahanay sa imo nga sarili kaugalingon nga lingwahe. Ang istoryahanay matranslate niya sa imo nga lingwahe pati na ang mga mabasa ya balahaw nga mga labels. Ay nami Tama pagid niya ay makadetect pa ni siya daw siya kuno sang tawo kun mahulog kang tawo nga na. Tapos nang alertohon niya ang pamilya sang tawo nga to nga nahulog. Ay nami lang siya gali. Tapos maka-measure pa ni siya kuno sang physical nga activity sang isa ka tawo. Maliban dira matrack niya pa kuno kapila mag-istorya ang isa ka tawo sa iban nga tawo sa bilog nga adlaw bawal pagka-chismoso gali niya Pero nami ni siya gali nami niya para sa mga senior citizen nga kaisahanon the artificial smart assistant lang siya gali. Tan-awon ta kung nami bini ang sunod naman nga istoryahan naton amo ni ang nan, ang antipara nga wakalan. May antipara manggaling nga wakalan ano biniman. Amo ni siya nan artificial intelligence device na siya nga matakod sa glass frames. Sa frames ang antipara nyo di ma-identify kuno sini ang itsura sang tawo kakun tagpila ang isa ka baligya ay abaw nami no. Automatic ni siya gali makabasa man ini sang impormasyon sa code bars nan. Mamit lang niya gid iniya hambal niya sa inyo hindi lang niya nga do kamo lang ang nagbabasa. Ginahambal niya ginasugid niya sa imo kung ano ang mga mabasa ya. May voice kumbaga sa nga do nagahutik sa talinga mo balahaw. Di makabasa man ang machine nga ni sang headlines sang newspaper basahon niya para sa imo. Tapos basahon niya man para sa imo ang appetizer section sang isa ka restaurant menu or bisan ano pa ka section sang restaurant menu bawa. Kasusi niya sa iyo. Pareho man niya siya sang chismoso to nga hearing aid nagamit man kuno ini sa isa ka national election sa isa ka bansa sa abroad para sa mga bulag nga butante. Ay nami may purpose man siya gali ya. Kaya mo naman ang sunod nga istoryahan ng ano ni siya biyang isa pa naman nga imbento nga na-imbento nila nga may superpower. Nan, amo ni siya ang tungkod nga best friend mo. Best friend nga anang into best friend mo ni siya man tanawon ta. Ay ang tungkod gali nga ni makabulig sa mga bulag. Kaya mo ni siya gali ma-detect ya kuno sang tungkod nga ni ang kung may harang bala sa nga posibleng masandadan ng obstacle bala sa tubang sang bulag ay nami gali ya. Tapos makabulig pa ni kuno sa mga bulag maggamit sang phone apps. Pareho sang voice assistant kag Google Maps. Bisan hindi niya napagkuhaon ng iya nga cellphone sa bulsaya ay nami Tapos best friend kini siya paglakwat sa virtual world kag sa real world pareho sila. About nami kini siya gali lalo na kung may nagapanukot sa imo may hambal ya kung sino ang ara sa tubang mo. Di magamit giman ni siya pero sa tuod lang no.
seryoso nga istoryahan hindi makabulig man ni siya sa mga bulag sa mga tao bala nga budlay makakita ha pareho sa akon na may antipara ako na hindi ko gid makita kung may nagapanukot sa tubang ko na galigya. Tamo naman sunod naton nga na sa listahan nga may superpowers ang tutor nga robot. Ay abaw. Bag-ugin man ni siya yahaw bitan naunta kon ano ni. Ang tutor galingan ning robot daw alien pala ni siya alien gid man ang itsura yaho. Gindisenyo ini nga robot para tudloan sang lengguwahe kag STEM skills ang mga bata nga may edad nga 3 hasta 7 ka tuig. Nami Di personalize daw ang tutor nga ni kada bata depende sa kadasig o kahinay sa pagtuon sang estudyante ya. Di nagasunod lang ni siya ya gali kag naga-adjust. Tapos ma-detect man kuno ini ya gali sang kung may nabatyagan o emosyon ng isa ka bata para mabalaan niya kung anong mga lesson nga gina-enjoy sang bata. Pareho ba lang nga kung may kainitan siya nga lesson pareho sang math abi. Nakalaba ng mga bata hate nila ang math no. Kaya ang sunod naman naton nga super powerful nga invention nga bag-o. Amo ni siya ang delivery service nga wala sang delivery man ay paano man invisible man. Hindi gali ni siya amo ni siya yaho. Namo na siya ya gali. Ay abaw Tida automated gali ni siya nga kariton, ang automated nga daw rover nga ini may duwa ka mata. Kita nyo may duwa siya ka mata, do ka creepy siya. Kag-apat ka gulong nga ma-deliver sang meal nga order ninyo. Tapos gina-operate ko no siya kag gina-monitor sa remotely. Remote ang operator kag ang ga-monitor sini sang isa ka tawo kada kariton ha. Mas makaya ko no sini magbitbit sang order nga may hasta sa 50 pounds. Ay abaw. Kabugat kag maka-travel sang hasta sa 30 miles sa isa ka trip. Ay namin siya gali. Tapos ang customer ko no, i-confirm niya lang sa touch screen, may pinduton siya sa touch screen sa tubang sang robot nga ni nga na-receive niya na ang order niya. Yabaw. Do kasadya lang ya ha. Automatic ang goal sang invention nga ni. Ang goal ko no nila ang para mabuhinan ang traffic kag ang cost lalo na sa nagadamo nga local restaurant subong. Ay abaw base makabuligin man niya sa traffic lang siguro base. Madali niya maglibot kuno sa syudad samtang nang na less kuno ang contribution niya sa environmental impact o pollution kumpara sa kung may motorcycle or delivery car. Ay abaw. Do nami man pamatian pero tan-awon ta. Ang mga taga-uma mas less gimay ang mga taga-uma mas less ang impact sa environment kay naka-exercise pa sila takay kung maglibot pala nang nagalakat lang bala ha. Alibot sang paninda na naagyan nyo na siya na maglibot sang paninda sang negosyo nyo nga nagalakat lang balaan ta kung sino damo lang da. Ano naman ning sunod abi naton nga nadiskubrihan nga imbensyon nga may superpower amo ni siya galinan. Ang chismoso nga sunglasses ang ginahambal ko kay ina may antipara nga chismoso kag may hearing aid nga chismoso ari naman niya sunglasses amo ni siya ang sunglasses nga ni kuno makapamati sa podcast kag sa music kag pati sa audio alerts kag alarms mo about balaan niya yung mga sekreto nyo kung sino ang date nyo dito. May audio system ni siya kuno sa sulod sang temple sang frames ha sang antipara nga ni. Tapos, ang sound ko nung nagahalin sa sound system nga ni, ang gasuk-suk lang ang makabati. Ay, abaw ka nami okay man dali ikaw lang makabati sang tanan nga ni. I-connect mo lang lang ni siya sa Bluetooth kag may instant ka chismax ka na dayon paano bikon mahulog ni siya kag madula kundi mabatian sang iban. Mabatian sang iban ng sikreto mo kung sino yung mga ginwit mo sa alarm mo pero ambot lang kung paano man siya ga-operate base may security system man mabala lang tan-awan nyo na lang kung mangin available na ni siya sa public. Kaya rin naman ang sunod nga imbensyon no interesante ni siya amo ni siya ang una nga basurahan nga may utok ha. Paano tabog imbutangan nila sang utok yang basurahan. Ang basurahan nga ini ang may sensor nga pwede mo kuno suguon
nga mag-abri nga isahanon lang siya ha kag kun hambalan mo nga open sesame. Ano, hindi gali ya open can. Bao English gini siya gali. Bukas basurahan. Ano ba ang sa hiligay nun abri nga basurahan mag-abri ka dara sang kaugalingon mo basurahan ka nan. Amo ni siya kuno ho. Amat-amat nga magsirado ang basurahan nga ni nga mga pila ka segundo pagtapos ni siya abrihan so automatic nang gasira ni siya ya tapos may na-install ini nga voice recognition system nga may tatlo ka mikropono ay mo kasusi pwede mo man ini siya kuno suguon nga hindi magsarado sa pila ka minuto kung pag gusto ko lang ya kung saan mo siya gusto abrihan o siraduhan pauto ka nami suluguon ni siya nga basurahan ibisan ko no i-wave mo lang gani ang kamot mo naga-respond ni siya no ka-creepy na to ya ha hasta sa 58 ka litro nga basura ang pwede ko no masulod sang akrat mo nang pwede masulod sa basurahan nga ni pero dapat gali may dictionary kita sang English para masigurado ta nga sakto lang ginasugo nato sa basurahan ha. Amo naman ni ang sunod nga imbensyon, ang antipara nga reporter. Amo ni siya ho. Ti pareho ni siya sang smartphone kuno nga mahimo yang tanan ay bawa. Do jack of all trades ni siya gali may lasers nga maka-project sang incoming SMS messages mo kag paagi sa hologram nga ini nga gina-project sang antipara no. Mabasa mo kuno ang messages kag maka-reply ka bisan may emoji. Nami ha. Tapos ang paniho makabulig man ini siya kuno sa road directions para hindi ikaw magtalang. Ti do virtual assistant lang ni siya gali gyapon nga makahatay sa imo sang weather forecast kag maka-notify sa imo sang mga to-do tasks mo. Ay abaw Damo ni mga imbensyon nga antipara mo dali lang balahaw. Nang perdeya pagaliya si Alexa kag si Siri tanawon tabi kun ano pa ni ang mahimo sini. Ang sunod naman naton amo ni siya nan portable nga doktor. Ay bawa ano nangin portable ang doktor man bitbiton mo lang busan sa DN bitan awon ta kun ano ni. Nan amo na siya daw cellphone man itsura ya. Ang handheld nga device kuno nga ni maka-measure sang inyong heart rate kag vitals. Tapos ma-check up niya man kuno ang inyong nga baga, talinga, panit, tutunlan gamit ang special adapters. Nan kag magamit nyo iman ini siya kuno kung gusto nyo mag-video conference sa inyong nga actual nga doktor para ma-monitor ang inyong nga mga metric in real time. Tibalaan mo na dayon kung ano ang mga ginabatsyag mo sa lawas kag ma-check mo bisan sano kaya sano kag bisan diin mo ya gusto ay baw nami gali Tinami ni siya sa mga gaisahanon nga mga tawo balahaw nang hindi bala makakadto dali-dali sa ospital nang kung gusto bala nga emergency nga i-check ang heart rate mo or kung ano man dira sa in case of emergency. Tinami ni siya Are, last but not the least, paborito ko ini siya mo na sang nakita basa ko, nami ni siya ya. Amo niya ang ginatawag nga tubig nga mahangin. Ano ni siya nga tubig nga mahangin? Tikalo ni siya nga tubi or ano man. Wait, tanawon tabi kung ano ni. Amo ning tubi. Ay, water dispenser. Paano nang special ning water dispenser? Ano ni man? Ini kuno special na nga imbensyon kay dako ang mabulig lalo na sa developing countries. Ang water dispenser nga ni magamit gid sang tanan lalo na kung natural ara ka sa may natural calamities kag wala ka sang maimnan. Ti ang machine kuno nga ni nga do pareho sang office cooler, ginasuyop ya sini ang hangin sa palibot ya kag ginahimo ya nga tubi nga pwede mainom. Ay abaw high tech mahimo ini kuno paagi sa patented nga filtration process. Ambot ko ano na siya. Basta mo to siya. Ay isa ka unit kuno sini ang makahimo sang hasta sa 7 ka galon nga tubi sa isa lang ka adlaw. Super power gid powerful gid ni siya ya gali. Tikag ang kinahanglan kuno sini amo ang kuryente. Ay di kuryente solar power ay di nami ti solar power ti butang mo lang to sa gwa to kag painitan makatubi na siya dayon
Ti hindi na nakinahanglan sang magtakod sang mga tubo, amo lang ni siya ang ma-produce sang tubi. Halin sa hangin nga ginasuyop niya ba? Pwede nami ni siya. Ti ang pila ka stages kuno sang pag-purify sang tubig nga ni ang nagatindlo sang tubig. Bisan pa sa mga lugar nga highly polluted gidya katama. Nami eh. Ti ginagamit na gani ini kuno ya sa iban nga lugar nga apektado sang kalamidad, sa mga disaster relief efforts. Abi na umpisahan nagal inila ya. Ti makabulig man ini para mabuhinan ang pagbakal sang tubig sa plastic nga botilya. Nan. Ay about ti may benefits kaya gali eh. Kag mabuhinan ang paggamit sang tubig sa balay. Di nami gid siya basi maubos naman ang hangin, maubos ang hindi siguro mahubos ang hangin. Ti hindi lang gali niya ti kalon nga mahangin nga machine kay mabuligon pagali niya. Ay ti tani magin available ni siya dayon eh kay damo gid mabuligan sini mo. Nan, te ano pa bi ang inyo dira nga nabalaan nga mga bag-o nga imbensyon nga may superpowers man. Drop nyo lang dira sa comment section na kag di gid maglipad mag-subscribe kay damo pagit kita nga istoryahan. Pakta nyo bi kung anong sunod naton nga topic kang magdaog may shoutout sa next nga episode eh. Di hasta sa liwat nga pagminanol, amo ini ang inyo nga Manol Tuber nga si Lila signing off kay Basta Manol Kaulumon.